Na-record sang CCTV camera ang pagbunggo sa motorsiklo sa estudyante sa atubang Sambanica Elementary School sa siyudad sang Ruas, Capiz. Makita sa video ang estudyante nga hinali nagtabok sa dalan kag wala matulupang dan sang driver gani iya nabungguan. Nagdulog man ang driver upod ay back rider pero wala nila ginpalapitan kag buligan ang bata. Sabay lo gilayon man nga nagpalagyo. Sa nakahibalo kung sino ang driver nga sakay sa motorsiklo, magpakig-angot lang sa otoridad. Nakaagom sa minor nga pilas ang estudyante. Dire sa bakante nga lote nagdiretsang van nga ini matapos naglapaw sa dalan sa barangay Urong, Kabangkalan City, Negros Occidental. Sakay sang van ang 18 ka pasahero nga nakaagom sa minor nga pilas. Suno sa driver sang van ginlikawan sini ang nasugata nga truck nga may karga nga tubo. Mayo lang kay wala sa nabungguan nga balay ukon kahoy ang van gani wala sa malubha nga nasamaran. 8 ka manog pangisda sakay sa duha ka sakayan ang nadakpan sang bantay dagat nga nagagamit sang dinamita sa pagpangisda. Nagapatigayon sa Seaborne Patrol Operation ang bantay dagat upod ang Concepcion Police sang akto nga nagapalupok sang dinamita sa pagpangisda. Sabay bayon sa makatunaw kag talatuan, kasuhan ang 8 sa paglapas ang Fisheries Code kag gin-impound na ang ila gamit sa pagpangisda. 28 ka wala makalibrate nga kiluhan ang ginkumpiska sang local government sang Kalibo kag Department of Trade and Industry o kon DTI Aklan sa ila ginpatigayon nga surprise inspection sa Kalibo Public Market. Mas istrikto ang pagbantay sang DTI kag local government sa mga nagabaligya sa merkado matapos ginpaidalom sa state of calamity ang probinsya kag ginapatuman ang price freeze sa mga nagapanguna nga produkto.